Sa number 9, syudad sang Bago ang liwat nga nakasulod sa top 100 green destinations. Sa tatlo kasunod-sunod nga tuig ang syudad sang Bago ang nalakip sa top 100 green destination stories list. Isa ka international nga platform nga nagakilala sa mga inspirational initiatives para sa sustainable tourism development. Ining gin-announce sa unveiling ceremony nga ginpatigayon online sa tuong October 15, Martes nga adlaw. Ang Regenerative Agritourism, Cultivating a Sustainable Future for Bago City nga istorya among nalakip sa top 100 green destinations list sini nga tuig para sa Environment and Climate category suno sa Bago City Tourism Affairs Office sandigman sa nakasaad sa The City Bridge. Ang istorya suno sa talatapan ang may kangtanan sa kung paano nakabulig ang climate positive tourism sa economic recovery kag community empowerment. Ginsiling man ni Senior Tourism Operations Officer May Ann Furtos ang paglunsar sang Booming Green Agritourism Program nga tigayon nga nagtransform sa mga mangunguma nga mangin agripreneurs. Nalakip sa sini nga programa ang Booming Green Farm Tours, Booming Green Farmers Weekend Market kag Booming Green Gastronomy Tourism.